Ay te, ako gali isa ka man nga may YouTube channel kay gusto ko tun-an kag busisiyo ng mga bago nga mga nadiskubrihan nga bisan ano lang pareho bala sa mga bago nga app, pelikula, tinaga, imbensyon, artista, alien, etc. Dali na kag minanol na kita tanan. Basta manol masadya, manol gid ya. Amo na to binabasa ko lang ang about page ng akon nga channel. Ari bala ho, tanawan nyo bala. Nan, amo na siyang akon channel. Subscribe na kamo diri ho. Bago ko lang nga ginhimo para sa inyo. Makuti-kuti kita sa mga bago nga mga app, kag mga software, kag kung ano pa nga mga teke-teke. Teke-teke for bebe. Kaya mo na to tapos na ni. Bye.